area of responsibility mga kaksyon. Kano ba lang sitwasyon sini nga mga tiniyon? Kay sini nga si Mana or sini nga si Mana daw nagalinong-linong ang palibot ta. Medyo mapaang-paang ang paligid ta sa nagligad nga si Mana tula man untat ang basa-basa sa aton sining palibot. Ang initials nga kitanta mayara sa mga LPA sa sang PAR. Pero ang ligad nga gabi na mo noto nga daw dako man na o kon layo ang chance rather nga ini siya mangin bagyo or mangin sablag sa aton sila diri sa pungsod Pilipinas mga kakson. Kung alang pakarunanta nga aton sining Provincial Disaster Management Program Division sa 433 kanag agi action hands. Oo, sa 433. Duha ka number sa daila mo. Duha ka number sa daila nga pwede ta matawgan. Last sa 6:56 sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 6:56. Subong adlaw Webes kita Agosto 5 na 2021. Subong adlaw ka kwan man historical man diri sa aton sa Pilipinas matapos ngati ang duha ka mga boksingero sining hapon nakakuha sang bronze, ang isa diri isa naka-silver na. Kag manog-away pa para sa gold mga kaksyon. Balikan ta na karon na. Kabalukan din ni mapanas pa sa history sang Pilipinas sa bisan pila pa katuig ang makaligad mga kaksyon. Anyways, bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube plus ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton 0963-757-0874 para sa inyo sining mga mensahe. 2 to 3 liners lang para mas nami pagidang aton sining pagbasa kag maglabot ang iban. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, tob-tob la sa 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano bala nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sa Banwasang Morsya may nalumos mga kaksyon patay. Aksyon Firing Line. Dire sa syudad sa Bacolod ginamonitor si Matinion sa Police Station number 7. Ining ginakabig grupo sa mga hold-up men kag nagapangkarnap pa iya. Aksyon Firing Line. Kadelikado sa ila samtang si Bacolod City Councilor Dindo Ramos nagpangabay karon or magapangabay sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw nga dapat magpangdakop sa mga illegal nga mga struktura sa mga kilid dalanon labi na gid nga nagatungtong sa bike lane plus pagid ang footwalk o kon gutter mga kaksyon kag tagaan sang pinalidad. Aksyon Firing Line. Kabay pa nga matuman ini kay nga pagkasabad gid no nagatugas ang trapiko kag ang iban nga mga tawo kung kisa sa kilid karsada na nagalakat kay nagalumpat hindi sila makaagi sa footwalk kay may ginabaligya nga salakyan, ginahimo nga talyer, ang iban ginahimo pa nga bulkitan. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita diri gihapon sa syudad sa Bacolod, ang mga tricycle driver dira hindi na kamo magbinutig pa nga wala kamo nagapanukot sang mahal bisan buta ang tricycle nyo. Kay bisan basahon nyo sa Facebook page sa Aksyon Radio, halos tanan nga reklamo hambal nila bisan buta na 20 to 25 gyapon ang sukot. Aksyon Firing Line. Tapos gin-interview kamo sa Aksyon Radio, mahambal pa kamo nga hindi matuod. Tiano na karon ang sobra lapit 500 nga nag-comment na mga butigo ng mga pasahero na. Aksyon Firing Line. Hindi man na sila magreklamo, bisan ilang tawon nyo da, majority ang nagahambal nga ang mga drivers ng tricycle nagasululubra gid panukot bisan nga 6-5 na ang karga nila. Wala gyapon ginbalik sa tagpulo 15 mga kaksyon. Aksyon Firing Line. In short, swapang. Ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Councilor Wilson Gamboa siya kabay pa action hands nga hindi lang ini pahamot sa nagahilapit nga eleksyon ang pagparihab
or pagpagpakaayo sang tatlo ka mga dalagko nga merkado sa Bacolod. Amo ning Libertad, Burgos kag Central Market. Action firing line. Nadomduman nyo nga ginpalayag si ni Mayor Bing Linardia, no? Sa mga interviews, may ara sa tag 150 or may ara sa 150 million pesos nga pondo ginpain diri ang DBM, in short National Government Fund, para sa Bacolod. Tag 50 milyones kada merkado i-rehab ini. Tisano kay Gamboa, way kuya ga kontrada, pabor gid kuda. Siya protani piyo tudtuuro ni basi pahamot lang ni kay nagahilapit ang eleksyon. Action firing line. Ako gapati man ko sa capacity ni Mayor Linardia. Humanon kag himuon niya gid ni, no? Kabay pa kun ara ng pundo, hala, rat sa dahon tari dayon ah. Action Brian Warden. Action firing line. Aling gid donde gid madula kung kaysa blang pang duwa-duwa sa tao action hands, no? Oh, damo na bla. Tindi ta na sila mapunggan respetuhon tanang ilaw pang duha-duha. Action Hendring, sa duha-duha man ni Guro ay pruga hipos lang ni. Action firing line. Sabi ako naman nakita niyo diyo. Ang ibang nga balita dito sa Negros Occidental, satellite voter registration sa 8 ka mga LGUs sa Negros Occidental nagsugod na subong nga adlaw. Action firing line. Kagayoon ko pagigkaroon sa Action Marlon, damo gyapon mga scammer di sa atons Negros, no? Imagine mo na may nag-order to balor 8,000 pesos action hands nga pagkaon sila Carlota ho. Way ka-order yang tao nga among ginalaan sa pagkaon. Action firing line. Mga yudi kongkong maning klase mga tao man way gidya obrahon sa kabuhi, tinalipay ka mo. Nalipay ka mo nga gindeliveran tong tao nga way naka-order, kamo yung nag-order. Ano ka nagluluhod ka mo, nagliligid ka mo sang kadlaw da kay naka-order ka mo nga hindi ka mo ang nagbayad kay hindi ka mo ang nagkaon. Nalipay ka mo do nalabot yo do. Nangin successful ka mo sina. Animal kasi mga tao ni Blamo, no? Action firing line. La City Dos. Action Brian Warden. Action firing line. Ara si Sir Action Action Hands nag-chat sa aton si Sir Dave Quahaw. Manawag ta kuno siya balik kay halin siya kuno to sa diin to nga basta ya guro nga linya. Halin sa din sa halin ban basta dito siya halin sa Mars Guruay. Action firing line. Iprepara na Action J. Ang yalit Action James, ang picture niya nga gasakay nisa sa Pluto, be. Action firing line. Ara na sa linya ta. Kuhaan tayo lakat sa panahon, dali gid lang kay kabalo ka. Importante gid mo. Hambal ko, do hindi kompleto si action firing line kung wala ang lakat sang panahon. 5 minutes pa. At sige. Gano'n siya pasaka. Sige, no problem. La shitty tres na sa aton nga pagpangalagad. Action firing line. Ang mga dalagko nga balita iya sa national mga kaksyon, subong nga adlaw, ariho ang hampang sa Olympics bla. Bokay na sang aga di buenas man kita nga naka-interview kita sa kay Sir Boy Velasco, ang coach sining duha kag mga coach sa mga boksingero naton kag si Nolido, no? Reynaldo Nolido. You know what? Ang mga coaches sa mga boksingero action hands nga ato subong sa Olympics to sa may Tokyo, Japan. Mga taga syudad sang Bago, Negros Occidental tanan. Action firing line. Utod ni Ruel kag Unyok Velasco ang mga magulang nila. Nga mo man na nagtudlo sila nga nagganoy sila padulong to sa Atlanta kag sa dinto nga mga Olympics before sang 1992 kag 1996. Action firing line. Subong sila naman yung nagdala sa ngalan sang Pilipinas mo, no? Amo nita saluduhan tani sila kay do puro lang tatanan sa player sa mga boksingero ta kag ano nga mga players da subong saluduhan ta man yung mga coaches naton from Negros Occidental. Action firing line. Mga Velasco kag Nolido family taga syudad sang Bago. Pero aring update naton makaksyon sining boxing sining hapon kay si Yomer Marshall mga kaksyon ginapierde gid siya sa taga Ukraine kaina, no? Hasta siya sa bronze pero ti ano pa na din ka mangita sina sa pila ka mo ka bilog nga nag-enkwentro halin sang day 1 hasta subong sang ararata sa August 5 na nakasulod kay mo kag nakabronze kay imo iya. Action firing line. Nakabronze siya matapos lutuson si Marshall sa isa ka taga Ukrainian mga ka-action. In fact, sa first and second round action hands,
ang score labaw si Marshall. Galing pa ka round 3 dogin ubusan sa kahangin, no? Sige na lang siya kado kapalaoy na lang siya muna. Gamay-gamay gid sang diferensya, no? Do unanimous ato split na lipat na lang ko, no? Kay nadulaan ko gana dayon pagkakita ko nga daw dihado siya. Action firing line. Nakakuha sang bronze mga kaksyon si Marshall kag dungog sang Pilipinas. Dungog sang Pilipinas sa pagkarami nga score kag kuan ina padya sa aton award sa pungsod Pilipinas mga kaksyon, ano? Nadugaan pagid siya kaysa wala nga porsyon sang agtangya ay napilasan siya. Action firing line. World champion abing taga Ukraine si Alexander. Damo na yung pangalan niya, no? So, congratulations kay Marshall. Bronze na kwa action hands. Pero ang kwarta nga batono niya magpuli sa Pilipinas, you know what kung pila action hands? Mga kaksyon, tumataging ting iya nga 17 million pesos. Action firing line. Di mano kada? Ano pang ginapangita mo? Amo na yang grabe pagid nga hatag nga duga nga kapagsik sa aton nga mga players mga kaksyon didto sa Olympic Cinematinion sa Tokyo, Japan. Ang 2 million diri halin sa gobyerno mismo, ang 2 million hatag ni Mr. Manny Pangilinan, ang negosyante. Ang 2 million hatag ni Ramon Ang, may 1 million pagid diri nga 17 million. 7 million lang, I'm sorry. 7 million. Kag kay Representative Mikey Romero ang 1 million. 7 million. Amo pa lang ning naginuwa ha. Ginahulat ko pa ni si Marshall may ara man ni sa mga unlimited naman nga mga kunano nga mga juices da, batchoy, pagkaon kunano da. Amo ning hulat-hulaton tay ini initials pa lang 7 million pesos na. Action firing line. Grabe no. Ini nga mga tao, nga mga negosyante, way hadlok-hadlok maghatag kwarta action hands, no? Pero, ang mga kongresista naton, mga senadores naton, nga pagkadamo sa mga milyonaryo da, bisan 5, duway ko kabati nagpagwa ni sa ilang, bisan 5 nga libat sa bulsa nila, ho? Action firing line. Senador Cynthia Villar, Camilla Subdivisions, ano bala ka manggranon ini? Way gi ko kabati nga may Villar nga naghatag. Bisan pila nanda? Ara siya. Sino pag yan ang iban nga mga senador? Ang iban sa sekreto landa bisan tag 500,000 da lang. Why gid? Ahay. Action firing line. Pero ini mga negosyante naton nga nagahalalатag pa ni sila mga tax sa Pilipinas sa negosyo nila, gadululobling balayran nila man. Amo pa yan nagahatag sang amo nito kuno ay gali mga negosyante ta ini. Hindi gali ni makaangkon sa dako-dako yang kwartang aton sini nga mga players nga nagaantos kag nagdala sang dungog sa Pilipinas. Action firing line. La 7-8, dali gid lang. PYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather update. Pasudlon ko na anay kay kampiyon man ni sa Provincial Disaster Management Program Division mo. Abot ko pila ka milyon ning naangkon niya. Sir Dave, may gabi. Yes, Sir Bry. May gabi, Sir Bry. Hindi ka lang Siling ko kampiyon man ni kay si Marshall Blaser. 7 million ang maangkon niya nga kwarta pagpuli dis Pilipinas. Grabe, no? Oo. Boss gani mo umpisa na ko gani boxing eh. So panbalay ko pangagyaton ko na to tapungulay para ka practice kami bla. Wag, Sir Bry, wag. Tapungulay sa istorya lang. Anyway, sir, kumusta lakat sang panahon Yes, ta? thank you, Sir Bry. Uy, nano mo naman. Abi ini ana sang kinagwanta lang. Oo, sige, So, dali. sa liwat mayong gabi, so yaring ato lakat sang panahon, Agosto 5, tuig 2021. Sa gihapon, southwest monsoon, padaan niya nag-apekto sa kabugusan sang Pilipinas. So may ara kita, Sir Bry, sang mga bagyo, no? In fact, ang aton bagyo, Sir Bry, 4 kabilog. Ining tropical storm si Marnay, formerly Goryo ni siya. Aring location niya, mga 975 kilometers northeast of extreme northern Luzon. Tapos, ini siya may coordinates nga 25.8 degrees north and 126.9 degrees east. Ang bagyong si Marinay, may kabaskugon sing 65 km per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlos sang 80 km per ora. Ini siya magagiyo pa northwestward sa kadasigon sang 25 km per ora. By the way, Sir Bry, ining Marinay ni formerly Goryo ni sa dirin sa nagsulod man sa aton nga par. Okay. Tapos ini naman ang sayang nga bagyo ining tropical storm nga si Lupit
Silupit, mga location niya is 575 kilometers west-northwest sang Itbayat, Batanes. Aha. Ang iyan ni Kabaskugon, Sir Bray, mga 85 kilometers per hour, malapit sa sentro, kag may pagmadlos ni sa 105 km per hora. Moving ni sa Sir Bray northward, sa kadasigon sang 10 hina ni sa Sir Bray, Aha. tungod nga may isa kapagid kabagyo, that is why nga nagahinay ni ang iladalagan, kay doon nagabutungay ni sila. Amo na ginatawag natin na Sir Bray sa aton nga pag-term ini sila sa ila. Basta may isa kay bagyo, kag may nag-exist, pagid natawag na natin nga Fujiwara effect. Aha, ay okay. Ha. Yes, tama na sa. Eri naman niya, Sir Bray, ang severe tropical storm nga si Nida. Ini siya, ang yan nga kalayoon is 2,925 kilometers northeast of Extreme Northern Luzon. Ang iya coordinates 32.8 degrees north and 142.2 degrees east. Ang Aha. maximum sustained winds yan ni Sir Bray, 95 km per hour malapit sa sentro, kag may pagmadlos 115 km per hora. Puro ni sa tal may mga bumubaskog, Sir Bray. Moving siya northward man, Sir Bray, do halos gasinundanay lang ni sila. Ang isa pa ka tropical depression nga si number 15, ang location niya is 1,900 kilometers northeast of extreme northern Luzon. But silingon, puro ni tanan sila, Sir Bray, babaw. Ining duwa niya, Sir Bray, ang isa ni sa Japan, ang isa niya, ang duwa ni going siya sa China. Ining tropical storm si Lupit, kag ining si tropical storm nga formerly Goryo, Aha. kag si Merinay. So, diri sa aton, Sir Bray, southwest monsoon sa gihapon nag-aapekto. Miyara kita ang Sambales, ang Bataan, ilagip man ang Pangasinan kag ang La Union, Aha. maka-eksperyensya sang monsoon rain, dala ni siya sang southwest monsoon nga ginadulot ni sang duha ka bagyo nga si Goryo kag si Lupit. Ang sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region, iban nga bahin sang Ilocos Region, iban nga gabahin sang Central Luzon, Babuyan Island, Batanes, Rizal, Cavite, kag Batangas, ilakip man ang Occidental Mindoro, Aha. makaagom sa magalumo na kalangitan, inipagopdan sang laptang pagtupa sa ulan, pagpanagop, pagpangilat, tuga man sang southwest monsoon. So, ang iba naman gabahin sa pungsod Pilipinas, makaagom sang kasarangan nga panahon, luwas ang umalagi nga paggumguom, kag inipagopdan sang naligwin nga pagtupa sa ulan, dala naman niya sang thunderstorm. Aha. So, ang Negros Occidental, Sir Bray, ilakip man ang siyudad sa Bacolod, maka-experience siya sang kasarangan tubtub magulugal umo na kalangitan, kag ginipagopdan man, Sir Bray, sang laptang pagtupa sa ulan, ilabi na gid sa kagabihon, kag sa kaagahon, Sir Bray. Aha. So, kasarangan tubtub may pagmadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa nabagat na nakatundan, naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya. So, ang kadagatan sang probinsya, mangin mabulubalot tubtub mabalot, Sir Bray, kag delikado sa mga magagmay kasakayang pangdagat. Ilabis Aha. sa mga utod naton ga-abiso kita, Sir Bray, ining kapangisda sa mga utod, ulo aligmat kit sila, anti sila, hindi sila maglapaw sa aton nga area of responsibility Aha. sang Negros para nga safe sila, Sir Bray. Aha. Tapos may mga some scattered rain showers kita nga mabatyagan, Sir Bray, ilabi na gid sa mga nabukid nga area. So aware man kita sa mga utod naton nga nag-i-star sa kilit sang kasubaan, subong man sa kilit sang baybayon nga magulaligmat man. Kaya may pabugso-bugso aton ulan eh. Kung napapiran mo, Sir Bray, mabukbo, tudo-tudo, after a while, madula man. Aha. Pero sa subong do ka init-init, kit tungod puro high clouds na Sir Bray, ang aton nga, no? Pero sa mga bukid nga area, Aha. nagabunok ang ulan, Sir Bray. Okay. Aha. Tama lang, Sir Bray. Aha, sige, hindi na ko magdugang papamangkot para makarelax ka da, sir. Kani Maka-inam ka na tubig. Sagid gamay, Sir Bray. No problem. Gina-joke ta lang ka to kaina. Okay mo lang kay ano mag Aha. Naga-monitor ka da eh, kabalo ko. Kaya ligim na monitor ta ka, Oh. try ka layo bisa ako ng telepono namon kag ang akon nga computer. Aha, sige, sige. Tayo kayo, tiya Yes, sir. malagad pa ko blat. Tiga, Ah. kayo ko to sang sang akon printer. Aha, sige. Relax da, sir. Mayang gabi, mabuhay ka, sir. Thank you, guys. Pinarukoy ko. Sige, sige. Thank you, Sir Bray, sir. salamat ka. Good evening sa liwat. Yes, sir. Action firing line. Amo na lakat sang panahon mga ka-aksyon with Action Dave Quahaus, ang Provincial Disaster Management Program Division. Action firing line. Sige, matulot tawhay malang palibot ta ti apat bagyo tong ginamention niya nga ginapanilaga nila subong. Action firing line. Okay, balik kita diri makaksyon sa hinampang sang boxing subong adlaw sa Olympics sa Tokyo 2020. Tiyan mo na si Kwana, si Marshall, naka-bronze ini siya. Ti congratulations pagpuli niya diti sa lubungon ta siya. Action firing line. Ang isa nga nagboxing subong adlaw, amo ni si Carlo Paalam, no? Si Carlo Paalam, ginlutos niya diri ang taga Japan mismo nga si kung di ka magsala daw si Moiri Tanaka, no? Tanaka mga kaksyon.
Ato kay naya first, second, and third round mga kaaksyon, halata nga medyo bulobodlayan ginman si Tanaka sa kay paalam. Action firing line. So nagdaog ini, silver na siya subong, kag ang hampang niya liwat sa palaabuton nga Sabado, sa gold na ni, race sa gold na ni mga kaaksyon. Sinong inkwentrohon niya diri? Amo si Galal Yafay. I don't know kung correct ang consonant pronunciation. Galal Yafay, taga UK naman ni iniiya. Action firing line. For gold ini, no? So pangumuyuan ta naman ni nga makakuha sang gold mga kaaksyon, ining si Carlo Paalam. Hindi pa siya nagpapaalam kanina. Action firing line. Nandyan pa rin siya. Last 7:15 na. Sige, ang iban nga balita makaaksyon dito sa national, ang inflation rate according sa Philippine Statistics Authority o kon na PSA, yara gid lamang sa 4% inflation sa bulan sang Hulyo. Suno pa sa PSA. And ini bangod sa ginatawag nga hinay nga transportation cost mga kaaksyon, ang basihan nila kon nga wala masyado nagsaka gid ang mga presyo sa nagapangunang balaklon. Ati mayo ining indikasyon sa aton makaaksyon pero tikmatsyag ka mo da. Amo nang pamangkot dira. Oy karon digidugay gali ha. Plastar ka mo da kay unahon kuman ang patrol or ikwa ako ginang patrol karon sa nang isa ka retired NOCPO director, no? Isa na ka Brigadier General nga ginaligar nagkastigo sang iya man lang mismo nga mga ihado nga mag-asawa kay ina sa barangay 40 diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Action firing line. I-check tani karon sa patrol kompleto ang detalles niya. Ang ibang nga balita sa national ting COVID-19 subong ho 8,127 ang bag-o kag nagdulong ini sa 1,627,816 ang nagapabilin nga aktibo sa 66,895 kag ang naka-recover na 1,532,494, patay 28,427. Action firing line. Ang Delta variant subong makaaksyon nagdugang iya sang 95 o nagdugang rather sang 116 kung di ko magsala. I-check ko lang 116, 95 diri ang local case gido. Uy, do ka nagadamo ha. 20 diri ang gina-verify pa kag isa ka returning OFW o ROF makaaksyon. Action firing line. So matotal ang Delta variant sa Pilipinas subong 331 na. Pero ang iban diri pangintindi ko naka-recover naman. Action firing line. Ginatun-an karon sa aton sa otoridad ining ginatawag community transmission. Gadamo ang local case daw 95 gido sa panibag-o nga record kag datos ang ginpagwa sang aton sining DOH. Action firing line. May nagdugang man nga 113 iya nga alpha. Tag 122 sa beta naman kag napulo sa P3 mga kaaksyon. Ay kadamo na gid ngalan sang in short COVID-19 ini tanan. Action firing line. Ti halalong lang gid kita, no? Kag didto sa Manila subong ang mga tawo to naglain pagid. Kundi buwas August 6 na magaumpisa ang ila sining nga ginatawag nga enhanced community quarantine. In short, lockdown, totally lockdown. No? Wa isa may makagwa dito sa Metro Manila, magluwas gid lamang sa mga essentials, no? May report nga dumagsa ang tawo subong sa mga vaccination center mga kaaksyon. Action firing line. Kagrabe iya nga tawo to subong as in libo-libo ya ang nagapadulong sa vaccination center. Kag amo naman to ang gingka kugmat karon sa mga otoridad dito kitiway na sang social distancing. Nagdinumugay na to sila. Action firing line. Kay gusto magpabakuna sa mga tawo kay nga may mga misinformation maybe nga nagwa ini nga kon magtupa na buwas nga adlaw si ECQ dito sa Metro Manila. Kung wala ikaw nakapabakuna, hindi kagin imo ya kagwa to. Action firing line. Kung baka sang card ya ginauyatan, abi, tingin himo sa mga tawo, nagpabakuna, subong gid nga adlaw, puwerte ya nga dinumugay sa mga tawo. Action firing line. Puwerte na to nga kuha nila, halas sa 4, alas 2, kaya sang aga, naglilinya na sila ti.
Ang problema, bakuna. Action firing line. Nan, tiyan mo na, ang kung isang hulga-hulga kung sa Bisaya, pang pahog-pahog. Ang tao mismo, napahog na, tiara nagpabakuna. O, wais lang kasagang. Action firing line. Sa pagkadaghan mga kaksyon. Kaina, sang aga, medyo nagsulisas diri sa aton sa Western Visayas. Kaya na-interview na ton kaina si Dr. Daphne Chiorima mga kaksyon, ang spokesperson sang DOH Region 6. Sa iya sini pagpalayag sang hotline kinang interview naton, according to her nga may ara sang isa ka Delta variant diri sa syudad sa Bacolod, no? Pero natalupang dan niya, in fact na balita gidaton di, natalupang dan niya nga hindi gali iya syudad sang Bacolod ang ginamuno ya, Action firing line. kundi may ara gali aksyon sang sitio Bacolod dito sa Iloilo. Nan. So wala ya sang Delta variant diri sa aton sa Bacolod kag Negros ha. Labi na gid sa Bacolod, wala sang Delta variant diri sa aton. Gin-correct na sang doktor halin sa DOH Region 6 mismo, no? Kay diri man lang na sa aton nagwa gid kay na sang aga mo. Kibot man ta gani may ara man tusla. Action firing line. So wala di sa aton Delta ha mo nang sulit-suliton tangay basi magpanik ka mo bla, no? Mas magpanik ka mo, may sitio Bacolod to gali sa Iloilo sa isa ka barangay. Ang pamasa niya, Bacolod City na sitio Bacolod. Action firing line. Timayong balita na, good news para sa aton mag-action. Kuni, ang kakatabo to subong sa Metro Manila, buwas gidya sarado, halos ang mga negosyo sarado, magluwas sa mga essentials. Kag, inang managtag na, kag nagumpisa na panagtag sang tang 1,000 ka pesos. Damo reklamo to subong. Sa Metro Manila mga kaksyon, kadamo sa mga empleyado dito ang nagpalabot sa reklamo sa mga duli, sa mga labor sector, nga ini sila kung kaisa ginadiskriminar. May mga discrimination sa ila, sa mga ila sini nga mga employers nila, no? Sa ila sini mga boss, amo, sa ila sini nga management. Action firing line. Kay kung kaisa, wala sila ginapasulod, kag way na ginabaton. Way man, may ara man sa nag-a-apply sa trabaho, nga wala na ginasapakon kaisa suno sa report, ini mga hersays malang ini, kung wala ikaw nakapabakuna. Action firing line. Yan dobla kasakit ina, kay ang bakuna dapat nakaintindi ng aton sini mga employer, nga ang bakuna hindi mandatory, way pilitay, way sang pahugay ni sa bakuna nga ini. Action firing line. So nakalabot ini sa igtalupangod sang Department of Health mga kaksyon sa DOH. Sini nga hapon nagpagwa sang statement si Department of Health Secretary iya Doke Francisco Doke III nga wala dapat sang kaangay sini nga ginahimo ang aton nga mga employer or management sa mga ginatrabahuan nga hindi pagbatunon ang mga naga-apply kag ang mga nagatrabaho papulion kung wala nakapabakuna. Action firing line. Aryo sa advisory number 03 series of 2021, no? Sa idalom sa Republic Act 11525, wala diri naga-request or hindi requirement ang vaccination sa isa ka tawo nga nagapangita sang trabaho kag nagatrabaho. Action firing line. Sunod diri kay Duque, gina-encourage lang ang mga ini nga magpabakuna. Pero kung hindi sila, hindi mapilit. So, panawagan ni Duque diri sa mga employers naton, bisan pa diri sa Bacolod kag Negros Occidental, dapat wala sang discrimination sa inyo sini nga mga empleyado nga wala nakapabakuna. Action firing line. Pasudlon nyo ginaiya, no? Kay mahimo kamo nga kasuhan kriminal o kon administratibo, depende dira, ipalabot ini sa Department of Labor and Employment nga ginadiskriminar nyo, kag ginadisregard nyo or ginadismiss nyo ang tawo nga nagatrabaho da sa inyo nga wala nakapabakuna. Action firing line. Amo ginang dapat bantayan, pero check naton abing aton sini nga labor sector. Si Sir Winnie Sancho, dire kay obra nila subong ni Sir Winnie Sancho sang gawa mga kaksyon. Amo ang pag-monitor sa mga empleyado nga kung may ara sang reklamo, magpadangat sa reklamo sa ila. Kay sila mismo amo ang ganoy kag upod
padulong sa duli agod nga mahatagan sang pinalidad ang inang mga employer nyo, employers or etc. dira nga wala nagabaton ka ginabalabagan nila nga magtrabaho ang ila sini nga mga empleyado nga wala pa nakapabakuna. Action firing line. Remember nga ang mga empleyado naton ara pa sila sa A4 nga stage sa pagbakuna. Ara sa A4 sila. Pero check tabis Bacolod de kag Negros Occidental kung kumusta ini. Online sa firing line. Ara sa aton nga linya Sir Wendy Sancho Sanggawa, Labor Sector, Labor Advocate. Sir, good evening, Live Action Radio. Yes, Brian. Ngayong gabi si Mono, labi na gid sa aton mga mamumugon nga nagpamati sa imong programa. Aha, sir, sa imo paglantaw ang statement ni Secretary Duque subong do makapatambok tagipusoon, sir, no? Ano paglantaw mo sini ambal niya kamo nga mga employers kung sino mga boss da dapat wala sang discrimination sa mga empleyado ninyo. Ikaw anong mahambal mo diri, Sir Wen? Well, that is a welcome development, no? Kay manti kung i-discriminate mo ya ang workers karon, considering ang aton nga daan nga unemployment rate is I think mga 7.7%, no? I-translate mo na sabi mga 3.6 million nationwide. Kundi magadugang pagid kaga luwas sina Brian, siguro nakita sa gobyerno, no, ang economic impact bala ang magalala pagid kung i-discriminate mo na yung mga unvaccinated nga hindi sila cobra, no. Aside from that, kuha na yan ining ang sa Bill of Rights sa Constitution nagasiling no one shall be deprived of life, liberty, property, no, or ibang pagit nga mga bagay nga basic right. Kaya ang isa ka worker kung wala siya sa property under the constitutional guarantee interpretation, his work is his property. Di kundi deprive mo ko sa akong property, kundi again disenfranchise mo kuya sa akong diretso, so that would be unconstitutional. But in general, this would help our economy, Brian, no, nga amat-amat siya balabangon kag agud to ang mga magagmay nga negosyo maka-maintain, no, sang ila mga personnel despite the fact na may ara kita ginatawag downsizing subong, no, kag may limited number of hours and days of work in order to cope up with the pandemic, no. But for the labor sector, this is a welcome development, and I am sure, no, most of the workers are happy that this consideration was sponsored by the government. Magluwas sa isang una bala sang primero ginambal ni Presidente Duterte nga don't go out, no, if you are not vaccinated. Oo. Kag inipakit subong, mayara naman daw fake news naman bala nga sa Manila nga no vaccination, no ayuda policy. That's why that's why nga na-mention ko kay na Sir Wen nga nagdinumog to sila sa Manila. Subong nagpabakuna damo gid nga mga tawo. Aside sinang hambal mo nga wala ayuda, hindi gid sila kagwa bisan magsulusiding lang kay may mga pulis nga nagapalibot, Sir Wen mo. Oh. Amo gani na nga ang gobyerno nagapangabay kita nga maghatag kamubla sa mga incentive kag mga ideas wala nga hindi bla counterproductive. Hindi yes, pros na magsiling ka Obi Brian nga no vaccination, no ayuda. Kundi nagsala to ako nang wala mo vaccinate. Bisan isa mo lang nakalibo kinanglan niya na no. So this development I think is most welcome by the labor sector, particularly for those who are providing for the needs of their families. Pero diri sa aton, Sir Wen, since nga nag-start ining si COVID-19, labi na gid ining vaccination na sang gobyerno subong. Kumusta, Sir Wen? May na-monitor ka mo nga mga empleyado abi nga nag-kumod na sa mga busises nila dra nga mo ni hindi si Sir magpasulod sa akon, gipapuli ako kay way ko kapabakuna, or may naga-apply sa trabaho diri sa aton, Sir Wen, nga
nagpauli man kay gin-require or isa sa mga ginapangita nabi sa mga requirements nila vaccination? Well, may aragin man nga nagareklamo nga vaccination ang kinanglan. Oy. Ti ang kwan sini, ang importante sinitani nga ang rollout sa aton government pala. Dapat dasigo nila kay tutuon lang Brian. Hindi man niya sala sa workers nga wala siya ma-vaccinate mo. It is really the lack of vaccines nga amo ini ang resulta. So inayo na to ng gobyerno kag I think this statement of Secretary Duque, with all due respect will somehow boost the morale of the workers na may assurance na nga bisan why pa sila ma-vaccinate hindi sila pwede ma-prevent o sila nga i-prohibit mo sila from working because that would be depriving them of their means of livelihood. If in case, Sir Wen, may ara di karon nagapamati sa aton kag biktima na gid sila sa discrimination kag dismissal abi from the work abi because nga way pa sila ka pabakuna. Anong dapat nila nga himuon, Sir Wen man? Pero nagid dapat i-report sa DOLE. Pagka-report sa DOLE, I think ang next agency, Katuan Department of Health, para makatuan ining establishmento nga allege nga naga-implementar sila nga policy, which number one is unconstitutional. Secondly, it is against the policy of the government. And then thirdly, you are depriving the workers of their means of livelihood in the midst of pandemic. So these are the three violations nga dapat ireklamo naton sa natungdan nga insya sang gobyerno. Kag nabutang gid ra Sir Wen sa Republic Act 11525, hindi requirement ang vaccine sa pagpangita sang trabaho kag sa imo ginatrabahoan. Pwede ta gini magamit yang aga kwan abi nga pangbato sa imo nga boss dira, or ang statement ni Secretary Duque III this afternoon, pwede man ni magamit para at least si boss mo na makuratan, makulbaan, mabalas ang ginahimo na kumiyara ginman. Ginanglan ginan Brian, kay manti ang the right to work is statutory and the constitutional right mo. Ang the right to work again is ara sa aton konstitusyon nagasilinga ang gobyerno dapat maghatag sang oportunidad sa mga tao, ng mga pigado, makaubra. Karon ikaw yung employer, punggan mo ya, kay tungod wala lang siya ma-vaccinate, no? So I think all of this would be stopped, no? If not eliminated, because this is considered an illegal practice. And anti-labor, bidya, Brian, no? Anti-worker, and konsiderahan nila tani nga sa tunga sining pandemya, dapat pag binuligay, no? Hindi kay sila nga i-discriminate mo ang isig mo katao. Instead siguro sang discrimination, abi boss, pangita ito bulig ang imong empleyado nga mabakunahan sila. Abi ang connections mo dabi sa city, sa mga LGUs, abi boss, Sir Wen, pwede gid, no? Yes, pwede gid na yan, Brian, kaya di ko nang employer, ato ba ang unta ka maturan, nga kung wala ang mamumugon ng kapitalista, hindi man maguswang na niya nga negosyo. Kaya nga itong tani, balata nga i-adapt that labor and management are partners in progress. And because of pandemic, it is high time for the management to show indeed that labor and management are partners in progress by helping them to be vaccinated, even at the expense of management who can afford. In this way, ang inatawag na spirit of partnership magapakibabaw, kag I am hoping ma-overcome naton ining pandemya nga ginatubang naton subong. Sige, kompleto Sir Wen. Kag buwas Sir Wen, balikan taka kon matumbok ta natong aton nga ginistoryahan kay na party sa sa tobla Sir Wen, basi sigurado ato. No problema. Kaya kung sada makakuha ko, i-text na ka dayon. Yes, salamat. Sir Wen, may gabi mabuhay ka, Sir Wen. God bless. Okay, stay safe. Good evening. Action firing line. Sir Wen Sancho, maka-action sang gawa, klarong-klaro. May nagamonitor tada nga medyo nakabati na sang gamay nga istorya sa boss nyo, kay way ka mo nakapabakuna. Feel free lang nga magkanto sa dule, or pwede ka mo mabuligan ni Sir Wen Sancho. Action firing line.
Naghambal di galing Action Henso nga basi ini balang hambal ni Doke basi dulo divert lang nibla sa matudtod nga istorya ni COVID-19 sa Pilipinas. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Kabalo ka naga-excite man ko sa Action Hands nga matapos ang boxing ni Manny Pacquiao sa August 21 batok kay Errol Spence mo. Kaya Manny Pacquiao pagpuli ko da ginhikayan ko ni Attorney Harry Roque nga watusi ko nung akon to nga pagpapriskon antes ko nagpa-US. Pagbalik ko na kay basukahon ta kamo sa mga videos kag mga sa mga videos kag sa mga evidence ko disang corruption sang 10 billion pesos nga ayuda. Aksyon Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton sa nga pagpangalagad ariho basing suliton ko. Labuton ta danay ang patrol. Ining anay Nokpo Negros Occidental Police Provincial Office Director. Retired. Ti subong ang iya siningaranggo. Ti kay kon mag-Nokpo Director ka, Provincial Director ka, kwan ka nang imo siningaranggo, Senior Superintendent ang tawag sa sang una. Ginbayluhan ni Presidente Rodrigo Duterte sang Police Colonel. So kung pag-retire mo, mataas na isa ka step ang imo sining ranggo, ti mangin kwan ka na Brigadier General, no? Do Brigadier General. Ti ang kwan sina ang ngalan sina hindi mabangbang kung sa kinaliyay pa blang story hindi mabangbang, no? Action Firing Line. Ginakusahan ang isa ka anay Nokpo Director nga nagpangastigo sang iya mga ihado kag nagpangtaya sang armas luthang. Akusar pa lang na ha, way patayak bati sang version man sang ginareklamo. Kuya gusto gid malambuton ta si Sir Tabuhara para mapalalayag ta man ang iya nga bahin kay karon kalain man nga dili lang tataran sa side sang isa. Action Firing Line. Ang ginawayan initially rinta sa puluyan. Pagbalik karon dugay-dugay. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang sa mga utod ta. Bao sa pagkadamo-damo na sa chat nyo. Ang malambutan ko lang ha, si Titing Angels, ara. Si Maria Christine Liza Pusadas. Si Xiao Zi Go Himoranyon. Good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang da. Mga hinablos ko si Faichan Sauchi, Andre and Sauchin, kag family Insular. God bless Action Bray. Ano nga mga pamilya ni Action James Man? Do ka budlay ito basahon ng mga ngalan na Sauchi, Faichan, oh, Sauchin. Oh, may gabi na sinyo tanan daw mga taga-China ni Slagroy, na? Si Jerry Limaco, may gabi Action Brian, patamyo lang gali sa wife ko, Jerilyn Limaco, monitor gid kami from Banga, Totong, Pilisa. Si Ana Marie Perwilo Araman, Mercedes Chang, may gabi Action Firing Line, Brian, nagmonitor ako diri Bagak, Bataan. Pakibati ang apo ko, Lara Bantugan at Natha Chang. Si Paul Spat III, Araban, Josephine Asisor, watching from Town Homes, Verde, Barangay Estefania. Bado ka nami sining lugar. Salamat gidanay Josephine, may gabi. Si Linsky Silin Araman, good evening nung Brian musta kada. Oy, do parinti ko na do kilala ko na. Okay lang ko, salamat gida. Lobaton Ann, Hilokson Bray, may gabi, watching from Amman, Jordan. Wow. Athia Kim Iriman, mga suki na niyo. Lina Salvacion, Araman. Baryoga Ray, may gabi Sir Bray, monitor lang kami di Barangay Pandanon, DSB. Imbong Jocampo, good evening Sir Bray, daw budlay, gid manipulahon ang score kaina ni Paalam, gani man. Kay nato sa aga interview ko sir sa iyang coach to daw sa hampang ni Nesty Pitisyo siya daw na program na to daan daw manugdaog tato pero ginpirdi pa
Ti wagi ko nagduduha nga magpabangko ti kumusta tani kay Japan manidaan ang enkwentro ni paalam karon sa kaginas ang hapon may lang kay waay na manipulahan or waay na ideyahan. Basigin man guro may mga scores to guro ang unta ni Neste guro nga perdi gid man siya na. Basigin man perdido gid man siya no. Sige. Pruti silver, wow, not bad no. Pruti na kagwapo nga award. Si Ana Sinoro, nanay, manyapon tala sa imo. Salamat gid. Si Ronnie Villanueva, maayong gabi sa Villanueva family, sa akon asawa nga si Carol, sa akon bata Ron, Daniel, Divine, Mary Bless, kag Baba, Mabuhay Action Radio. Salamat. Diding Alojamiento, monitor lang Alojamiento family sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Salamat. God bless us all. Utay Benedicto, tamyaw ko kay Kapitan Sergio Libre sa Barangay Manlukahok. Ay, si Ma'am Linor gali. Ma'am Linor Libuon, nagamonitor man sa Barangay Kumaliskis. Si Linsky, si Leno, Action Brian, nong shout out ko da sa taga DSB. Mama Wana, good evening lang da sa imo nong. Ay, okay, anak ni Kuani gali ni nang Wana, tutong. Tinga si Linhaw. Dapat rikumo explain, paki-explain. Ni Misha Ruques, nagamonitor sa Tangob. Ronald Pase Recalde, good evening sir, mangkot lang ko tani. Kung wala ka pas, hindi ka kuno makasakay Roro Puli Pakolod. Yes sir, dapat kung essentials ka, may mga ginapakita, gikamuda, nga mga documents nga ti essentials ka mo. Ha? Milal Oligo, nagamonitor sa Tangob. Jovi Monares Araman, si Nanay Madam Elizabeth Malakagamala, nagamonitor. Good evening na kuno sa tanan nga mga listeners via on air. Greet lang Riloven Sobirano on his birthday today. Thanks a lot, keep safe, God bless us all, and more power to ARB at 52. Alvin Tolentino Araman, nagamonitor sa aton nga pagpangalagad. Kilala ko na yaw. Alvin Tolentino. Classmate kita. Anong sistema? Abi pa kay Kwan Bisor, doon nalipat ko. Paki-add Bisor be. Ang name ko si Maldito. Dahil kay ang itsura mo na Kwan ko get. Nadumduman ko pero nalipat ko kundiin nga mga halfway nakakitanay kita. Bilal Oligo, please lihog tamyaw Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa. Ruel Almohin, kaluoy lang mga pigado sa obra nga taga-gobyerno, san o pa kami kabalo sa inyo nga ara da gapungko sa ibabaw. Mag-eleksyon, hindi na kita gwa kay damo na virus na ambot ning matabo sa butuhay sa sa 2022. Daso na magkoton ta kon paano na no. Rene Paguntalan Araman, Marjon de la Cruz Pisonet, good evening Sumbray, patamiyaw lang kami dire sa Purok Locsin, Don Salvador Benedicto. Gapamati sa imo program de la Cruz family. Salamat. Si Sir Ronald Pase Recalde, gapamati kami subong sir, patamiyaw lang kay Chief Gerald. Happy birthday sir, pamati gid kami di sir. Kami gihaman sa Leon Liganes guro niya, no? Jaime Manukan, good evening Sumbray, sa SM naghambal nga no vaccine no inter sa mga empleyado, ti nagpabaksin man ang bata ko kay deadline na sa July 6. Uy, hindi na siya pwede, sir. Basi pwede tayo may interview yung bata mo, sir. Hindi pwede. Bago ko lang ito mention sa inyo nga si Duque naghambal nga hindi pwede nga amuhon mo ng mga empleyado. Kaya ti desisyon na sa empleyado kung pabakuna siya kung hindi. Kaya ti hindi gani mandatory. Rosalina Arellano Espadero, kanami subong kay kung magkaon ka sa Greenwich, kag kung may card ka, vaccination may discount ka nga 10% daw senior citizen. Sa Jabi gani asa dito nga naman may 20% pagid mo. Nonilin sa Roca Duca. Joy Lauren Action Brian listening from Araneta Old Airport Halandoni Compound. Wow, salamat na sa inyo. Melchorita Ferrer, thank you again. Jaime Manukan, sa SM was last day sang vaccine sang empleyado. Ay tuod. Sino naghambal? Doon di amuhaw. Si Nanion Lynch Araman,
Leah Younger Esquivel, good evening. Sumbray Monitor from Talisay. Keep safe everyone. Merlin Hamon Flores, good evening. Sumbray, ga-monitor lang kami di sa Hinigaran. Mayang gabi landa sa ilan nanay Hazel sa Narawis nga wala untat pamati simo. Salamat. Good happy 52nd anniversary arm. Mila Paternal, good evening Sumbray, watching from Mount Carmel Village. Araman si Gladys Olarte de Benagracia. Kung wala ganiga sound ga indoors ko na mama. Pero balik lang ko na dayon. Si Banjo Arnijo, Rogelio Empedrad sa Lacson Street, Sun Life Building 20th Street. Thank you again. Dads Aberia, good evening Sumbray. Pasalamat na lang kita. Dire kay hindi gid masyado problema ang vaccination rollout naton. Barangay Sumag kami gihapon nyapon tak Sumbray. Salamat. Aimee Crisostomo Marquez, good evening Sumbray, watching from Barangay Dos La Carlota. Keep safe. Alunan Suzette Araman. Si Janice Laus, thank you gid. Karen Gidlayan Romano Araman, God bless. Edith Biasca sa Tokyo, Japan. Naglantaw gino si nanay guro Edith Biasca sa mga hinampang da. Carmelo Garingo, Romy Agsam, Weng Blanza, Aileen de la Cruz, si May Russell Galiero, shout out lang sa Galiero family. Romel JP, mayang gabi sa Ibok Brian, monitor lang kami Singapore, keep safe always bakulod nun. Si Leyden Navarite, good evening Sumbray, God bless, thank you. Okay na, kwan ko na. Greet ko na. Sarah Jane Bigasa sa Silay. Island Dison, good evening Sumbray. Monitor lang kami di sa program sa Purok, Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Chichiriche. Ahanilay Garap. Nagmudlay man basaho ng imong ngalan Chichiriche da. Si Karen Gidlayan Romano, shout out Romano family sa Purok Sunrise. Gapamati gid kami sa live mo. Salamat. Arman Regalado Araman. Salamat. Malipayon kadlawan sa iya anak nga si Aliana Regalado. God bless. Salamat kid. Dejin Jonah, ma-perfect ko gid subong program na Action Bray. 2 hours wala halin-halin sa program niya. Amo na iya. Kumusta ka da, ma'am? Basi magpuli ka da, hindi lang ko pagkalimti ha. Kaning nga pandemya pa, ma'am, no? Sige lang that's all na. Ang balya, perfect ko gid ang programa ni Sir Bry. Salamat gid ma'am sa pagpamati. Paki-share lang sa mga utod naton. Sige. Ma-relax ko gamay. Di ka mo maghalinda kay interesting ni sang story pagbalik naton sa isa ka retired police nga allegedly nagpangastigo bangod sa renta sang iya puluyan. La 7:48. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampingan Patayon Aksyon Radyo
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaumpod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:51 na mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Antes patrol, no? Nag-monitor sinima tiniyon si taliglang check ko lang diya. Si RB Sabaliero, kag si Choi Bugola nanara. Si Anami Villarias Araman kag si Nong Alfredo. Salamat gid sa pag-monitor sa tanan nga oras. Si Ashbirin Misias naga-monitor man sa aton sini nga pangalagad mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ari pang iba no, matamaton tani while waiting kita kag ginaplastar ta. Good evening Action Bry. Ginsunod to namon advice padulong sa barangay kaso wala kami sinapak. Nag-provide kami picture nga may dali gid lang. Tiro-tiro kag tililipon, wala mask kag face shield. Ginbaliwala lang kami sa barangay Sumag. Ay gali. Sige, dali gid lang tawagan ta kada karon maistorya kita. Action Bright, good evening. Kabalo man ni si Mayor kung ano plano ya sa mga ga-airsoft ni nga future in PA gid. Gatipon-tipon sila di sa amon lugar kada Domingo. Gatipon-tipon sila wala mask kag wala ga-follow sa protocols. Mga pangayaw ni iban diri iban ga pangabanwa like San Carlos sa may tupad di namon sa may Sumag Old Wholesome kuno Factory. Ari naman di sila sa Domingo. Sige. Damo gini kumod gini sa kada gabi gin mo tuod mo ti kadelikado gin man tuod. Okay, dali gid lang. Good evening, Sumbray. Ano ang last four sang SAP ARB? Ano ni siya man? Ga-confuse kami. Dali lang, doon di ko ni. Tama na si Sir Wenny. Two kinds of constitution, if one is neglected, the other will suffer. Sige, salamat gid ma'am. Thank you gid.
Action Bride diri gani sa Pilisa tag 20 man ang ila panukot maskin sobra na ang sakay sa tricycle wala nagnubo ang ila panukot. Mahambal pa tong ginang na interview sang patrol nga hindi matuod ning balita ni. Action firing line. Nga kon may time ka mo mag-check da sa page sa Action Radio da ara dang balita tanan nga nagakomentar puro gid nagahambal nga wala gid nagbalik sa pagnubo ang plitihan sang tricycle bisan nga naggilulutok na kung kaysa ang ila pasero. Action firing line. Tungod lain ko isablang nito manugid husto blabi nyo. Ang sobrat action hands nga panguyade action hands. Duay ginaiyal basang kadalagan plakadlaw kog lingon mo di bla? Tuntod gina. Action firing line. Pinpindot tistingan ko lang pindot kung ara gid man siya. Action Brian Warden. Action firing line. Dalagi lang check ko na yung patrol si Matinion makaksyon. Ano? Ang balita sa patrol, ang ining retired police mga kaksyon nga nagpangastigo suno sa report allegedly sa iya sini nga mga ihado kag nagpangtaya pa armas. Ang lalaki ni nga ihado naglulumpat sa hagdanan. Action firing line. Basi siya malaning isa guro, we don't know kung arang asawa niya duway man gura. Ang laki laning bana lumumpat sa hagdanan, pating panday lumumpat man sa hagdanan. Action firing line. Nano sistema ni man. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Ang balita sa patrol na dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action John, may gabi. Action Baray sa subong mga panion, ang akong ginakapitan, kopya ini isang blatter report. Grasang Police Station number 6, kaya titub-tub subong, wala pa makapagwa sa pagpalayag ang investigasyon ng kapulisan sa Police Station number 6. Pa may kaangtanan sa saning gireklamo sang isa makabit na negosyante, no? Kaya tinagapinag-iya sa sang isa ka computer shop. May kolokalanaan man siya sa mismo sa area sang Puro Katilingban, Barangay 40, Sunod sang Bacolod. Blasi diri sa blatter report, kining tagreklamo ang ginkilala kay Michael Garcia, 36 anyos, residente sang Libertad Extension, Barangay 40, Syudad sang Bacolod. Ang ginareklamo ya sini, amo ni si Primitivo Tabuhara, legal ang edad, residente sang Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod. Kung madumduman sang aton mga kaaksyon, ining si Primitivo Tabuhara nga ginareklamo amo ni siya sa retired Police Brigadier General Primitivo Tabuhara Jr. nga nagservice adto bilang Negros Occidental Police Provincial Office o CONOCPO Director sa tuig 2010 na aksyon na bribe. Base diri sa reklamo, takna alas 11 kaingas ang aga, samtang ining tagreklamo kag ang ginareklamo kaupod ang duha ka mga karpentero o kung nabi nagatrabaho, nag-obra sang balay. Panday. Nga ginkilala sa Ramir Bangkaya. Ang sambray, ang nag-check ini sila, no, dikto mismo sa ginarentahan nga balay sang tagreklamo. Ang tag-iya sa ginarentahan nga balay, amo ni si Police Brigadier General Tabuhara. Pag-abot dikto sa balay, o alin sa ground floor, gilantaw nila, may ara silang nakitaan ng mga pagbag-o, may mo siguro ay may naobserbaran ang tag-iya. Ang base pa diri sa blatter report nga aton nga ginakapitan, doon ang akig ining si Tabuhara, kag ginali niya lang nga ginsumbag sa ulo, kag sa dughan, kag sa tiyan, ining tagreklamo nga si Garcia. Kumo ang blatter report sa do sa kahapaw, ginatinguan sa patrol nga na-interview si Michael Garcia, nagkadto kita sa iya mismo nga ginatiniran. Sunod rin kay Garcia, Bray, kay na kung tani, hindi na siya dara magkadto pamong sa area, dara sa mga, sa balay mismo. Ano ining lugar kung saan nagluntad ang insidente, sementado ni siya, 2-story, duwa nga panalagan, sementado nga kung alin ka dara bala sa may hernae, sa muna siya wala sa may likuan, sang bus, no, pangadto Bacolod South Service Terminal. Magliko kada action bray, antes sinadra, may computer shop na dastubangan. Sa computer shop, may arada nga isa kay iskinita nga
Ikatatlo nga balay, sa wala, may dako dira nga establishment, o kung dako nga balay, sementado, amo na sa dira ang lugar, kag ginapanagiyahan, sining ni Tabuhara. Nagkadto siya, kay nagsugatanay sila, sang panday, o kung bulig, sining ni Tabuhara, sa dalan. Kang nagpangayo sa bulig, ang bulig Tabuhara sa iya. Tinamangkot man, according to kay Garcia, namangkot siya, kung si Manino, Manino, yun yung reaction bray, si Tabuhara. Nagambal man ang tagrik ng kabulig dito, nga oo, ara dito sa lugar. Tinagpasugot ni Garcia nga magkanto dito sa area. Kamot sa lugar, according to sa aligasyon ni Garcia, nakita yun nga daan nito do kalain sa sitwasyon nga do akig. E na yung si Tabuhara action bray, tubtob nga may mga ginapamangkot siya, kung ano na ang natabo dira, may CR sa dalom, nga sa una wala na la CR, tigin patag man, sining ni, kung ano tabo ka sa CR action bray, kaya ang CR, may tiles pero do wala na ilodoro, something na mo sina. Kaya kung dito kay Garcia, ginexplikarya man, nga sana ang nagpaubra sang CR, sang tempo nga sila pa ang nagarenta sa lugar. And then, nakitingala, ginexplikarya man, nga kumo sa nagpaubra, ginkwaya to. Ay nudogin balik, pero ala lang gyapon ang taas, kagala lang gyapon ang CR. Nakadto sila action bray sa second floor, naglantaw sila sa sitwasyon, nadakitaan sila, nga ara gyapon kami nagarenta pag iladagali. Nagsaka pag sila sa dito sa may rooftop, kaginta tudlo, ako din kay Garcia, nakitaan man nga may mga guba dito sa may top, hindi nagpasalig si Garcia kuno diri kay Tabuhara nga ipakayoya. Eventually, nagbalik sa second floor. Dito sa second floor, nakita ni Tabuhara nga may guba nga mga doorknob. May duha ka doorknob sa pertahan nga amuning kwarto, no, nga ginaparentahan nila nga guba. Tinagambal man diri si Garcia nga wala man sa ihibalo kung paano na guba ina kay ti may nagarenta dira nga lain. And then, ang isa pa yung kapertahan, gintudlo man diri ni Garcia nga ining pertahan nga ini naguba man higit islan. Pero ang reflection ba ang pagpayag din ni Garcia, tubtob, nagulpi nila kuno taas ang tingog, sining ni Tabuhara, base sa aligasyon ni Garcia ina, and gulpi lang, nga gintapungol si Garcia sa dughan una. Pagtapungol sa dughan, according to kay Garcia, ginatapungol pag siya sa ulo, action drive. After sa ulo, gintapungol sa dua ka beses sa dughan liwat, kag ginatapungol sa uli o kay ginsumbag sa iyang atsan. Ito na nag-react si Garcia. Action dyan? Action drive? Dahil isa baron takado, combination ni Carlo paalam, how? Lapit na ganitong konta ni Marshall. Sige, padayon. Narubo-robo lang konta ni Marshall do. Ula untat lang nga tapungol, blau. Ginahapon sa Marshall mo. Sige, padayon action dyan, ano? And then, may ara pag nagpagsumbag sa tiyan, according to Ricky Garcia, dito na siya kag nag-react. Sige, pamangkot, kung nga, gintapungol siya. Ito action break, kag nagsabat ko no diri si Tabuhara ng mga aligasyon sa nga ginhambal kontra kay Garcia nga marabi do ga pangisog o kundo hindi amo ang ginaobra ni Garcia do mo na bin pinakapunto dito, no? Eventually, pagkaano action bray, nakitaan ni Garcia nga nagbunot ining si Tabuhara sang armas sa iya nga bag. Kalang tornado gin crack yung action bray. Pag ginagulpi na lang, pagkabalo niya, action bray is nagdalagan. Ining si Garcia kag naglumpat sa may hagdan. Sa ikaduha pa dalagan sa ilang balay upod sa iya mismo nga bantay digto kung nabikabulig digto kaya kaya delikado na ang ilang sitwasyon. So meaning action dyan, ang puloyan ginapanag-iyahan ni Tabuhara. Yes. Nagka-renta sila. Garenta sila. Ang pagintindi ko daw 40,000 ang bulan sa pagrenta sina mo. Action dyan. According to Ricky Garcia, 5 sila katuig sagto nga nag-aarkila dira. I-computeran na siya mong sa may dalo may computeran. Tining si Garcia nga daan IT, ini siya IT expert. I-ano niya, pang kayo sa mga pisonet, may mga computeran kagiban pa. And then action bray, after sina, meron daw nga tubigan sa to. According to sa iya, 5 sila katuig nga nag-arkila. Galing kay ang sugod 35,000. Okay.
ang bulan. Sang ulihi, yung pasakaan, nag-40,000 ang bulan action price ang arkila. Sang ulihi, nadumduman sila nag-ipin na dukasado, nag-ikadako sang arkila, nagdesisyon ini sila nga magsaylo sa ila pwesto na subong sa tubangan o kung sa kilid sang dalan. Dito na sila nag-saylo kay sa ulihi, may naibaluan sa informasyon, nga pasakaan pag ng renta sa 60,000 kada bulan. Dali lang action dyan. Ang pagintindi ko sa mga ulo arkilani, may mga agreement na action dyan mo. Oo, may agreement ni siya mo. Like for example, sa mo nga tuig, sa 2 ka tuig mo din nga pag-star, 35,000 ang anay. After 2 years, ara man na daw sa agreement niyo nga mapasaka ko 10,000 himoon tanibi 45,000. Anong ang sistema sa agreement na action dyan, how? Wala sa formal agreement kung ginpermahan blamay mo. Do siguro do pareho lang nagarurenta ka sa balay. Do ka verbal lang abi nga kada bulan bayad lang ko sa imo muni muna. Oo. Do amo na sa action bray. Ang ilang agreement sa pagrenta sa ginatawag diri nga balay mismo kung may establishment dira. Kaya tininegosyo hindi siya nagaparenta. Siguro before reasonable sa wala pa pandemya, bala nga masarangan gid. Pero sa uli ako din diri kita kay Garcia do hindi na nila masarangan. Amo to nagpangita sila sang lain, mas barato, and then dito na ko na action bribe nga do naglala na gid ang sitwasyon o ko nang pagkabig diri ako ng plastada nila dira. So meaning ang pagkaakig ni Sir Tabuhara dire, maybe siguro ang pagliwat sa mga kagamitan na sa sulod sang puloyan, like yung mention mo to, mga doorknob niya, mga jealousy dira o mga sitwasyon. Amo na actually nilantaw ya sinidri nga may morason kaya tinakita niya dito pagsunod sa lugar, may ara dito aksyombray nga may nagubang doorknob, and then may mga changes pagbago na sa sulod sa establishment. May mga wala na tapos nga ginpa ubra sa iya, abi no nga ginano yung nga trabahoon bangod nga iya na nga lugar, hindi sa pagalin siguro amo na ba ginalang taon nila nga kay opa, pero pagbalik may mga damages na. Kaya ang istorya pagid sini maybe siguro kundi nag-arkila, like for example ako nag-arkila ko si Moxon dyan sa balay mo. Pag arkila ko sa imo, maigin pang dugang ko di kiti siyempre para mangin convenience mo sa ako, nagbutang ko di sa amuni, nagbutang ko sa amuni, muni mo na tanan gusto ko ni kiti ginarkila ko 5 years padaan mo. So madugay-dugay. Paghalin maybe ni Garcia or ako abi nag-arkila sa imo, pinangkuha ko yung mga investment collection diyan. Amo naguro nagliliwat ka nagtalulukal ng iban nga mga gamit sa original nga puloy-an ni Sir Tabuhara. That's exactly amo na ang alegasyon kagang pagpayag ni Garcia. Kaya ang iya nga gintatagsa kung pagsulod nila sa lugar, wala sang CR. Amo to nga nagpabutang sila sang CR, di pagalin nila, kasi lang inodoro kay ila to ya. Doon mo na siya ang sitwasyon, aksyon na bray. Galing kiti, may mo siguro, doon na init, o kung nabi, nagabatsag sang lain sa buot, sang buot, yung sa buot na nakita niyo yung sitwasyon dito, nga hindi siya ma-satisfy. Siguro sa iya, mablabis mo, no, nga personal, pero nakita niya to, dito na ginit ang ulo ya, base sa aligasyon ni Garcia, nga nang kapungol, kag nang kastigo, gidman sa. Kag nagkak pa sa arbasa, kabidelikado, no? Yes, no, aksyon na bray. Ari ang una nga statement ni Garcia sa ating interview. Pinanawag kami, katomi sa second floor, kita ya iban nga borders nga pertaan, may hara tubla isa or duwa nga wala doorknob. Yang bako manino, ti wala ko balo kayo siyempre borders na way ko balo ba siging guba ya ba or guba ng yabi or kwan. Ti ari ganun manino guba manino king islan kuman kwan ng doorknob. Ara ganun bago pa na. Kaya nagambal ko tanin ligad manino, ita pag ganun tayo namon kin check nyo anay. Dito sa kuro, wala ko kabaloy at naman ko mag-storya siya. Kibot ko, ginsumbag ako dayon. Unay ginsumbag. Yung party sa doorknob. Oo, sa doorknob. Oo, tani ka simple lang. Nakay ko ano yung ginayo. Yung napabaklan ko man mo. Bali, ano kita pong ulit ka? Ginsumbag ako na nasa dugan. Wala ka, kay siyempre, wala lang ko balo kung, siyempre ako yung mag-storya. Mugit ko kung ano yung storya ko sa buwan. Mugit na yung pag-storya ko siya. Siyempre, para lang, kay kapainit sa muti ako para napabugnaw ko man sa. Diba ko siya, manino mo na ang doorknob. Tarigin islan ko man na. Mo na yun ang gamba ko siya. Tanigin check na ligad. Kaya para makita nyo man de kung ano sitwasyon. Ginsumbag ako yun dayon. Wala ka angas mo magambal. Ginsumbag ka sa dugan? Sa dugan, ara na upod katupad ko nga kon nga panday nga muna tani ginaupod ko para mo na maobra kung ano ginapobraya kay isang ligat gin pakatuan ko man tawa anong kabilog ipapalimpiwan na
Di pero ang sang before pa na namon nga nag-istorya seriya, kipakita ko ng picture mo na ang tsura sang pagkanto din namon, grabe nga basura, grabe nga tambak, wala pa ato pang likod. Ako na tanan sir, ako na tanan nagasto. And then after that one, pag sumbagis mo sa dugan, wala na kaging ano pa. Pag sumbagi sa unsang dugan, ging naumulumol pagit siguro nga wala mo ko siya sini nga naging nag-react or kuan sumbagi lang korekta kibot ko gani nga ging patupan ko blaka nga si mo ging sumbagi ako diyo pag sumbagi sa akon sa dugan ging sumbagi ako sa ulo pag sumbagi sa akon sa ulo katatlo ako dugan no sakit amo na sumbag na batsyag ko sir Bali wala labot nga una nga dugan, din sumbagya kaliwas sa dugan. sa dugan kapos at tiyan dito doon na ano nablado na sakitan ako kaya siyempre ging tudo-tudo ging sumbag bako nga gisumbag mo ko nino yaw. Doon namin na ganun ako nag-react na ko gisumbag mo ko yaw. Bla mo na guro amak mga pati amo to dayon nagwa sa bagya kaging crack pakita ko crack amo na dagan kami sang ano Kaya naglumpat ko sa danan si Kantor dabla nga magdanan ging tarag ko lang pati ang panday ko grabe nga nervyos. Okay. Oo. After that one, wala na sa ginabasi mo, kinfret ya ka, ginmaya ka. Wala nang kay na ganun nagikuya. Action ba na batihan ang pagpayag ni Garcia sa interview sinigid lamang nga hapon. Sa karon ginatun-an rin nila. Kaya actually, before sila natabong insidente, sa Agosto 1, according to Ricky Garcia, ginsulong da sa Nita Buhara sa ilang ginarentahan. Kaya ang natabo action bray is may ginapakayo mo, may ginapakayo diri si Garcia nga nakitaan nga guba abi o kung may pinadal ka dapat nga tadlungon sa ginarentahan nga balay. May nag-communicate sa iya kay Garcia. And dito siya ko doon nakambal siya nga kinaubra na to subong sang iyang nga mga pantay dira. Galing kay nakibot si Garcia nga o galing ang Baldo Garcia i-matext lang siya kailan taon niya anay ang sitwasyon dito kung natapos kidman. Kung wala black sombra ko din kay Garcia wala sa static gano nga natapos nang gito ko na kayo na ilang taon niya pa. Nakibot siya on that day Agosto 1 nga aradra sila balay o kung sa tinira nila tag ilabaligyan mismo si Tabuara kag ang ialigasyon nagskandalo si Para nga ining si Garcia singgitan ginakigan action by da mismo sa tubang sa mga customer sila balagyan kag iban pa nga mga individual sang Agosto 2 amo to nga natabo sa Agosto 1 pagagabi gid pagdater nila ang natabo dira nga insidente kay according diri sa iya may mga makabig sa nga pamahog o kontret na siya nga nabaton action by. Susubong ang ila diri desisyon ginatun-an sa ila niya diri kag sang ila abogado ang mahimo o kung posible pagpasaka sa nagkakaigong nga kaso patok diri kay Tabuara. According diri sa allegation may gakabatunan pa siya nga text gyapon o kon communication nga makabig niya isa kapag pamahog action bribe. Kaya ang allegation diri ni Garcia ang iya diri nga ginalauman abi abla maareglo o kon may istorya abi mo nabi mapakanubo o kon may istorya alay sa iya para may istorya na nila kay plastar ang natabo galing kiti sa baydo according diri kay Garcia lain ang iyang gaka-experiensyahan sa karon galing kay prior sa rin nahitabo sa ring adlaw why gid si Garcia nakapa-record sa barangay hall dira before sa nagpadulong abi sa Kwan sa police station. May mga according diri sa iya. Nagdiretso sa action by sa police station kay nagpa-blatter abi. I mean ko before siya gin kastigo bla sa suno sa iya mga nagligad pagid nakagabato na siya sa mga pahug-pahog why gid siya nagpa-record. Amo to action by sang August 2 nagpa-blatter siya sa police kay sa August 1 ginkadtuan da siya ni Tabuara. Sorry sige okay action dyan. So subong action by ginatunan nila may mapasakas ang kaso kay ang ila diri nakit ang ikaduha nga rason kung di sila mapasakas ang kaso tiano bikon nalutahan to sa no labi na nga sa balay pa mismo nga ginapanagihan ni Tabuara action by. Sige na gina-try ko gid nga ka-contact kay kabalo ka si Sir Tabuara ang ginaakusar may anak ni siya nga aktibo sa mga pulis sa Tonis Negros Occidental mo may ranggo naman gani man ini action dyan mo so kabay pa malabot aton ini kag makapangayo tas ang numero ni Sir Tabuara kag mapasabat naman siya kay para mabatian ta ba ng side niya. Yes, sabay alin sa finally ang final statement ni Garcia sa aton interview. Para pa sir, baton ko sa iya nga muna kailan sila pa ma-file sa kaso.
tigalingin ng ulo ko nga kundi ano pa ano gintuntok sila no ti ako niya bako ya maninaya biskan ano pa dayan banyo ginarespeto ta kami gyapon ti wala na ko na ko kasi syempre abot ko gapinit ni sila mo Isubong, ikaw sa ano yung mag-desisyon? kaya mo na nato ba liga ulat lang wala na advice ang abogado or ano kay syempre okay man tani ti galing kay kalaway man sir ging ano kasi una patay ko tabi karon ti pamilya ko ya negosyo ko Ano na ginatunan niyo for possible filings and case? kay syempre subong ti dapat ga sito na sa kunti ang lain pag-treat sa ako Amo na doon na ano? doon na ano lang ko sir kay syempre ara sila sa posisyon nila mo ti si ako yung mayo mo gyapon sila kay syempre negosyante tamad na muna tani siya ti galing kay nakita ako ang bala ko ni Mrs. ti kung napatay ka to nila sulod kay syempre ato kat sila nga property ti ano na lang kami ti mo na doon ano man ko kay man tani kung sumbag lang ko kaysa sir subong ay patsaga ko ng duya ko kagang ngakon nga dugan kay ging tud ging ano yung gidya ging amer yung gid ko ya sa totoo sir kung wala lang ko respeto nagbato ko mo ti syempre gamay mo lang sa ti may bato man ko ti galing nagsulod sa ulo ko yung respeto ko lang sa gyapon bilang manino Amo na to rin na Action may dapat yan si Garcia sa aton nga interview. Dahil tagikan sa May gitong move yang away sa bumalos gani Action Bray, no? Balik tagikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasilito na sa Action sa Bacolod Action, Radyo. Action Firing Line. Salamat Patrol, Action John Diaz sa report gikan sa Police Station number 6 mga kaksyon. Tiyan mo na, no? Try na ton nga malabot buwas nga adlaw ang ginareklamo angot sini mga kaksyon. Action Firing Line. Ang gusto tamalang hibalon diri kon may ara ni sila sang ginauyatan nga mga kasulatan na kabalo ka once gani nga magrenta ikaw dapat bisan papel lang da nga kamo-kamo lang da nga duha may isabi ka witness abodra or duha ka mga witnesses abi nga naga pamatuod nga nagarinta ikaw kag ano ang nabutang nga mga agreement agod nga dra may ara kamo sang tamdan no may ara kamo sang tamdan sa panahon nga ti may kaangay sini nga sitwasyon Action Firing Line. o kay ti ang tag-iya sa sina nga pagkabutang sinang building o kon balay nga ina may tendency gina iya nga maabot ang panahon nga pasakaan nya ina most likely nga ang ginarintahan sining ni Michael Garcia Action Hands isa ka lugar nga ti makabig naton komersyal gid pwede mabaligyaan pwede maka-income si Garcia kag makaginansya siya bisan mag-ulo arkila pa siya 35 to 40,000 pesos a month mga kaksyon Action Firing Line. kaya tiyo ginhimo yung komputiran ang dalob ang babaw ginhimo yung ginparintahan niya man sa mga borders abi may mga borders siya may tubian pa siya no so kung may ara sila sang agreement amo ning gusto pangitao naton like for example nagbutang sa agreement nga sa sining nga tuig ang imo arkila 35,000 amo lang ni anay 2021 abi but next year gusto ko naman nga pasakaan ko 5,000 himuon ko 40,000 kung mag-agree dira ang duwa ka partido tiway gida mahimo ya si Garcia kung pasakaan gid man ang balayran pagadason nga tuig Action Firing Line. oo amo nang ginapangita tadi galing kung kay isa may ara man manong grinta abi nga ti ko nakit-an nila nga lapit na mag-end ang ila sini nga kontrata kag kabalo sila nga padugangan ang iba nagahalalin di do maugot manaliwat ang kwani ang tag-iya Action Firing Line. pero kwanta niya amat-amaton tala ni kay gusto taman pamatian ang side ni Sir Tabuhara mga kaksyon no may anak ni siyang aktibo nga pulis subong may ranggo man diri sa Negros Occidental mamangkot kamo kun sino ti Tabuhara man apelyido anak nga nimo Action Firing Line. amo na mga kaksyon dira lang taanay asta no kung naga-monitor gid man si retired Brigadier General Tabuhara ti pwede kay gid sa amon di sir makapakig-angot di man ta gusto nga one-sided nagwa takon gusto ta nga side A side B magwa diri kiti nagwa subong ati sa tanan nga mga allegations against sa imo wala pagid ka kabalo sang imo sining palayagman Action Firing Line.
Las 8:19 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Pagbalik ta karon dugay-dugay, istoryahan ta ang mga nagkalhinabo diri sa Bacolod la. Parte sa mga bike lane nga ini, parte sa mga tricycle nga ini, kag mga balita pagikan sa probinsya sang Negros Occidental. Pero dali gid lang kay iga-endorso ko anay sa inyo mga kaaksyon ang Evergreen Sa nambal ko na pagbalik naton mga balita gikan sa Bacolod kag Negros Occidental i-plaster pa sa aton nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Si Chichiriche Al-Ahani, basta mo na, nagsalig si Michael kay maninoy niya. Okay. Ang balay makayo kag maistoryahan kag guba nga manakit gid. Si Jocelyn naga-monitor man, Bernard Tabino aking siya. Kaklase retired police, colonel pa, may bata pa nga major, patulpo bla. Hambala na colonel, square kami sa plaza. Ano ni man? Basin ara pa bata niya nga major kay lampasoy ako na. Istoryahan nyo lang ni Anay. Sige. Si Chichiriche, ambal niya, ikaw, general, ang salbahe. Wala siya rason manakit. Placer Herrera Familia, good evening, Sumbray. Tamyaw ko da, gali family Herrera. Sa La Castellana, ilabi na gid ang buutan diri nga mayor, si Mayor Romayla Nicor. Thank you and good God bless. Tanaw ko live diri sa Bae City, Negros Oriental. Salamat. Chichireche. Background check nyo na o gali ni Michael. Mabinuligon ina nga tao kahisa ina. Jenny Flores Araman, pwede may istoryahan, di lang manakit. Romy Agsam, ang mabait ni Gracia ba, binugbog na hindi rin galit. Sino na Agravante Araman, Lilia Tato, nagamonitor sa Gardenville man, stay safe, God bless. Si Chichiriche mo na nga ginahimo agreement para pagusto siya pasaka rinta, pandemic, ligad, tuig, wala gani, nagpalibre man lang isa ka rent, abi. Pero dapat may agreement ginamo. Pero depende sa pag-istoryahanay, kiti maninoy, ihado. Lito Secundes, may gabi aksumbray, monitor lang ko di subong sa KSA. Si Marian Panagiton, good evening, Sumbray, monitor kami di Purok 18, Barangay Lagran, Halacardo, Tasiri. God bless you, Action Bright. Salamat. Si Remilin Hamili Junela, good evening, Sumbray, pag-greet lang ko, bana ko nga si Alberto Junela, nga Galantaw Live Subong. Hamili family, sa Murcia, kag Junela family from Maribeles, Bataan. Holia Goles Ricto, may gabi aksumbray, monitor lang ko niya from La Carlota, Sri Villa Caridad, God bless. Hera Calataro, Mahandog Gwen. Si Jerry Limaco, may gabi aksumbrayan, patamyaw gali sang wife ko, Jerilyn Limaco, monitor gig kami Bangga Totong. Sige. Juset Magwa de los Reyes, may gabi, Jaime Manukan sa Hambalya, Action Bright, tag 20 man plete, pakadtulo pues esto, na mo na gani, gasululubra. Basta ganit puno, nadik mo magbayad 20, malo nyo puno kanong, pulo ka lang. Erwin Decatoria Gonzales, good evening, Sumbray, monitor lang ko. Salamat. Si Franjo, bilin lang sa Action Radio, thanks, good Action Bright. Ano ko ibilin man? Ano ning ibilin ta?
Pabulig be, pa-announcement. If may ara nakakita, okay. Kitchen ko no sang motor Honda PCX 150 remote along West Bank Loop West is GT Station Villa Angela Rota. Okay, sige Fran, intindihan ko na. Basta may nakakita da, palihog lang hapit is Action Radio, ha? Sige. Ricky Soriano, nagamonitor man sa Gerhina Mandalagan. Jerry Limaco, salamat kay ng gabi. Si Bot Stock Skull, Action Brian, ari lang kami ni monitor Asian Alcohol Corporation. So bago, ino? Salamat kidra sa inyo, ha? Thank you again. Virgis Olpinda or Virgil Pinda, Action Brian, evening monitor lang kami si Lin Homsa. Shout out lang Rusland Bison, his family sa Calatrava, San Carlos, Cag Olpinda family sa may kanturay si Palay nga pamati gid subong sa aton firing line. Stay safe lang kita tanan, salamat din. Si Karen Gidlayan Romano Araman, Mila Paternal, basta gadula akon sound may ngalan nga nakamute, seconds lang na siya kaya may gina-endorse ko na sige. Si Ma'am Gladys Olarte de Benagracia Araman, thank you again. Si Maria Samolde, Action Bright po, good evening, tuod na nga may bag-o naman nga variant COVID sa Bacolod, thank you. Waay ma'am, God bless. Wala na ma'am Maria Samolde, wala ma'am. George Gargasiran, may gabi sa tanan nga mapisan at maid-id mag-monitor sa Action Radio. See? Thank you, good sir. Francisca Puso Moderaso Araman. George Gargasiran, hala hindi bala mandatory vaccine sa empleyado. Si Ailek Alejandrino, good evening, Sumbray, monitor kami din sa EB Magalona. DJ, okay, sige. Salamat. Alright. Si JR Amudja, may gabi ang Sumbray, pag-greet lang si Adi nga gapanghugas pinggan. Sige, pamati sa imo. Bao kapisan ba? Sige, padayon na. Amy Esmeralda Dolido, Bonbon Mahilom, monitor lang ko Action Bray, Dubai, patamyaw ng family Mahilom kag hasta Quinta. Salamat. Totoy Katalan, ara man naga-monitor subong. Salamat gid sa pag-monitor. Di ini si Totoy Katalan man. Dili ni taga San Carlos, basta taga San Carlos, di ba? Ruel Palabrica Osera, tamyaw ko lang taga Barangay Tabugon, Kabankalan, Basko gid kamo dia. Signal. Salamat. Thank you gid. Okay. George Gargasiran, hisa na guro sa retired police, plano yaman magnegosyo kay basi kita iya mayo igo ni Michael. We don't know ito kabalo. Si Antonio Lo Araman sa Lopez Eastman. Salamat gid sa inyo. Liberte Beniten Obaldo Araman, El Merigula Araman nagamonitor. Sige. Padala lang sa inyo nga mga mensahe kag paki-share lang paki-share lang sa aton nga live para mag-laptop pag information pa. Relax lang ko gamay, balik ka digado kay, ha? 8:28.
Si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Radio Philippine Standard Time, las 8:34 na. Aksyon Firing Line. Atis pasiban nga mga balita, DTI naton nga nagatutok halin pa kay na tob-tob sinima tinyon. Dila magtawag while nagahabasa ako. Action Bright, good evening. As lang ko pwede makasulod ang senior citizen sa SSS. Makuha lang ko sang akon UMED ID. Thanks gid si Tatay Dan niya sang kansilayan. Wagig ko ideya, no? Pero ang senior citizen subong, hindi gid man pwede iya makagwa mo. Action Firing Line. Oo, labi na gid kon hindi man lang gid importante, hindi gid pwede ka lagaw-lagaw ang aton nga mga senior, no? Action Bright, good evening. Pwede liwat malawag ang cell number sang SAP. Ang cell number sang SAP 09, lawagon ko niya, dali gid lang ha. Areo. 09 0970 495 02. Ano lang, suliton ko. 0970 hindi mo ginabasa ko.
Arire. 0970-495-1202. Ara piho na gina na. Hindi lang hindi lang magtawag please. Action Bray, monitor ko sa program mo Yolanda Pasamante. Salamat gid na. Okay. Evening greet ko lang ang Mihiliano kag Baltazar family. Pamati gid sila 4 AM until sa gabi. Baw. Kasalawayon sa gatawag no kapilan ko gabay man. Action firing line. I'm sorry kay ayo ko ni magtawag hindi ko mabasa karon. Good evening lang kay Kagawad Arsenio Pitisa sa Victorias. Sinono Miravalles Araman. Das 8:36 na sa aton nga pagpangalagan. Action firing line. Sige, no? Try na ito nga ma-check section Marlon Hinabia. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kung alang-alang siya, pakaroon na lang pabawasan ko na lang siya, no? Sige, pabawasan ko lang section Marlon. Action firing line. Kaya diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, si Councilor Dindo Ramos nagpalayag sa aton sa nga interview, no? Monitor ang mga utod ta nga may ara sang vulcanizing dira, may ara sang talyer, may ara sang second hand nga mga salakyan, no, nga ginabaligya. Pabuwasan ta na lang action hen si Action Marlon hindi na lang kay daw alang-alang naman time ta, no? Kag ang iban dira ginahimo tiyangge gidya ang footwalk, gutter kag iban ara pa sa mga bike lane. Action firing line. Sunod diri kay Councilor Dindo Ramos, tawgon niya ang igtalupangod sang Bacolod Traffic Authority Office nga kon pwede ipang tow ni sila or itowing na ni sila kag hatagan penalidad kay ti hindi naman ibag-o sa ila nga hindi kada pwede makapang park sa salakyan mo labi na gid kung ginakay o kay ti highway ina, national road, barangay road o kon city road o nga sitwasyon alagyan ina sang publiko. Action firing line. O ti kadamo gidya sa mga dungulis gihapon ambot kun diin ining mga utok nila sini nga bisan hindi mo na nisla pagsawayon klaro katama nga bawal ang magbutang sa mga salakyan sa mga highway nga ini sa kilid dira. O may ara na kita gani sang road clearing operation nga 2.0 na to. Amo mangyapon nagapabilin mangyapon ining iban dira. Ti amo nagaling ko kaisa. Kung hindi mo ni sila pagpatungan sang manamit-namit nga penalidad, ti daway lanis bungog nila. Action firing line. Nan, sa nagligad nga si Mana, Biyernes may isa ka biker nga nabungguan sang motorsiklo somewhere dito sa Granada kag Alangilan area. Kay amo giman ang destination da sa mga kwan mo, sa mga utod ta nga mga bikers diri sa syudad sa Bacolod. Nabungguan ang rason. In fact, ang police station number 5 nagpanawagan gani mo nga ang mga salakyan, ang bike lane hindi pagbutangan sa mga salakyan, no? Pero kung kaisa vice versa. May ara man mga bikers naton nga mga salawayon man. Action firing line. Dira man nagalabay nga dalan kag kung kaisa do malumba pa sila sa mga salakyan ti inyo tiil sikad nyo tiil kumpara yung inyo nga sikad nyo sa dimotor iya. O dira pas nga dalan ti kung isa ang lain pagida kay nagakutso-kutso sila yas nga dalan kag bike ara so nga dalan nagistoryahanay sila nga duwa sila kabalo nga may nagasunod nga iban nga mga salakyan iya. Action firing line. Oo, ti ang lain dire kay sagi naton action James sagi ta kasaway ang mga tricycle, mga motorsiklo nga kon hinay dalagan mo sa idalom sa Republic Act 4136 sang LTO, LTFRB kun ano man dira, kun hinay ang salakyan mo diri ka dapat sa pinaka right lane sang dalan, pahigad ka. Oo, ina gani nga mga salakyan may mga LTO license na may mga ORCR na sila. Oh. Di pagkatapos ang mga bike nga bisan isa gani ka number from LTO way na sila kay ti libre lang na sila ga pinasaway pas tunga dalan. Action firing line. Tinagpalarihos ang mga illegal parking dira, ang mga obstruction nga mga construction dira or ano nga mga balay-balay da, mga bikers, amo lang sila tanan, we don't know kung nga, away ni sila ga pililinsar. Action firing line.
Tinghambal ni Councilor Dindo Ramos, ang bitaw may dako nga poder diri, nga pang ganuyon ini sila, aber-aber, bantay-bantayan, taribedason nga inadlaw, tukion taliwat bi si Councilor Ramos, kiti under ini sa iya sini nga administration o kon leadership bilang Committee on Transportation, dira iya sa konsiho sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Action firing line. Amo na ang aton sinihulat-hulaton kay kinahanglan tanan nga himuon. Ang Bacolod subong ya normal ang sitwasyon. Daw amo-amo na lang siya sa may pandemya o kon wala pandemya. Action firing line. Ang prangka-prangkang istorya ka garot sang sitwasyon, may mga aksidente pa ang dahilan amo ni nga mga utod ta nga mga way gid ka pinsar nga sala ang ginabuhat nila. Action firing line. Ang lain pagidiri kay mga bike lane nga ini, ti ka mahal sining bike lane nga ini, ang presyo sini mga 60 million pesos ini. Nan, diri sa syudad sa Bacolod. Pero ang iban diri ti amo ni mga signages, mga signage bala nga mo ni bike lane area na di 20 meters away bike lane area na di mo ni muna. Oo, 60 million. Ti subong ang mga bike lane ganis Bacolod diyo. Amo na ginimo talier, ginimo vulcanizing dira, hindi maagyan. Ang lain pag iban ging kalkal na. Oo, ang iban diri lain pag nga tinabuna na sang asfalto. Action firing line. Ti goodbye. Bike lane nga 60 million pesos. Di mo lang kung do ka tayog klase proyekto bla, no? Pila lang katuig si bike lane, way na panas na. Kay nga agin pang sampawan sang asphalt gani kay mas gin pagwapo ang dalan. Oh, daw mo na bla mo ning proyekto kaysa sa gobyerno nga daw ka kiwigin mo. Action firing line. Hindi long term iya nga proyekto iya. Oh, pila lang yak tuig tapos sa istorya may kon ara lang bla sa mga libo-libo lang itik milyones. Oh, road board ini siya nga mga tax naton sa LTO. Tax sa mga utod ta nga bisan way sa lakyan nagabayad tax. Oh, pagkatapos amo lang ning matabo. Oo. Ting gobyerno ta des Bacolod, agod nga maglipay-lipay man ang iban dira, abi patuman yung husto nga ordinance kag lahi halin sa nasyonal. Action firing line. Amo na lang ang pangamayuan kit ngayon ta kit tapos naman way naman. Tapos naman yung 62 million nga ini, di bla? Naubos naman na. Teno pa bing ginahulata kundi ipatuman ta na lang ang husto nga paghawan skilidalan ta para magamit aning ibang utod-utod nga bike lane daw. Action firing line. Las 8:43 sa aton sa nga pagpangalagad hambal ni Ma'am na DJ Jonah Malya Kanugon sang kwarta gingamit nila wala na puslan. Toda Action firing line. ang ibang mga bikers nato action hands, why man galabay sa bike lane? Waya ka mga batinggilan. Action firing line. Kung masangit mo sila paning biktima, pero kung isipon mo nagpang biktima ni sila sa mga nagalinabay das tunga dalan kay hindi dalan nila, dira sila iya. Action firing line. Kabay pa hindi na ni masulit pa ang kaangay sa mga sitwasyon. O, nabungguan, hindi na masulit pa. Tara nga gin pang mention ta dire kung sa mari mga baligya, mga sikandhan nga mga salakyan, no? Mao ka mga dungol, gater tungtungan. Ambot di nang utok sa mga tag-iya sini. Action firing line. Las 8:44. Kini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sa life extension line. Ihambal sa natunda. si Willie Dispoho, evening sobray or giving sobray, kinahanglan butangan unto ang layi. Nga ginpasar sa konsiho sa Bacolod, agod madisiplina ang violator. Ti waigid, labay ra jud. Si Gary Amerila, amo na ang isa sa mga proyekto nga baldog. Si Bots Howard naman niya, this is project of income. Si ka mga tanda sa ngaton nga mga listeners. Rodrigo Caniedo, good evening Sobray, sakto gina wala sila gapahigan. Gapaningot pa na sila kon agyan mo nga lapit. Kung iban pituhan mo balik doon kapag agpaturungan sa mata nila. Tilio Franklin, gabike ako mo pero sila nga mga binulan daw pila nakaban so ay ko ka-bike.
Pero kung magbike ko, ginhawa ko naging nga pahigan. Masanggit ka na karon sa mga higante nga salakyan, din kayo mapuluto ni Yaman. Di ba? No? Bisan may bike lane pa na kunwaay. Dira ko yung kilid-kilid galabay. Hindi man na ilong baanay, may makuya ga intra iya sa patot sa dahay, sa kwan mo sa dalan. Ang lain pag ginablakin ko kutso-kutso sila iya. Istorya sa ilang nga mga nobya, guro kag mga asawan lang kag kunano sila sa tunga dalan tapos ga bike. Nano nga sitwasyon. Tani dito na lang kamuya nag-istoryahan na iskapihan. Si Lovely Bautista Mandal, good evening sa radyo, pwede ko makapangayo number ka DSWD sila Carlota. Salamat kung may ideya ka lang Action Brian. Ba, wala ko ideya di sa ilang number. Ma'am ba, pasensya gin ma'am ha? Oo. Si Jane Karampatana, Gani Flores, may gabi, i-shout out ko si Alan Michael Baikin. Gamonitor subong diri sa Pahanukoy. Sige, salamat. Si Shigeru Kahara, pwede makagwa ang senior citizen until 65 years old, 66 years old above, hindi pwede. Hindi siya pwede kagwa. Pero kung essential, kung may importante, hindi pwede malana. I-justify nyo lang. Si Patrick Makalipsay Araman, si Kativer, Hilokson Bray, greet ko sa family Veray sa Barangay Araal. Joanne Mill, good evening Sombray, monitor lang ko ni Victorina Heights. Si Taguligan Ray Canilas, good evening Sombray, monitor lang ko di sa Valenzuela City pero taga Barangay Bakong, Bago City ako. Pero may ko pamati sa Action Radio. Salamat, thank you again. Romel Agraviador, naga-monitor man sa Bago Upod sa Inday May. Si Mariela Isabel Lopez, good evening Bray, ga-monitor dislas kabog. God bless you always. Salamat madam. Maning classmate ko punti ka gwapa ka sexy. Pilton Lipura, abi ko gani siya ni si Catherine Bernardo pagkakita ko sa EBS una, hindi gali. Pilton Lipura, good evening Sumbray. Monitor lang ko dis Pasay City. God bless Sumbray. Kumusta ka mo da? Daw ECQ na kamabuwas na tay. Okay, sige. Si Absalon Gray, good evening Sumbray, kanami gid sang tingog mo. Si? Salamat. At least ano, nami sa tingog ko. Oo, nagka-eskwela sa Central Philippines University CPU. Kung di ka magsalang imo nga pipi si Kwan, si Yolo na. Baka Yolo. Jinky Dayalagdon, may gabi Sumbray, kag kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Manuel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo, Michael John Season, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Okay, sige. Si Ana Fe Jeronimo, Haraman. Ang mga gapang mower pagid sa igadalan, gasto lang na dugay-dugay, laba naman hilamon. Tuod, no? Sinimana lang, ara naman, no? Mark Valentin Liboon Villamar, good evening Sumbray, nami na panghanusa ang gabaligya sa gater ang mga salakyan daw tag-iya. Nami kwan palagya pagyan chinsaw bla ang mga ulo ng salakyan nga gina-display nila. Elias Bandada, evening Sumbray, monitor ko diya sa case A. God bless. Sige, bao kadamo sa nag-comment, salamat. Si Absalon Gray, yes, Action Brian. Si Stella Araman ho, nag-monitor, salamat gid, no? Kabalo ka honor ko nga monitor ni si Stella mo. Tumalagsahon nga may nag-monitor nga kaangay sa iya mo. Stella Alphabito. Nabuhi liwat ang ugat. Kay Baskog ang iya subong nga kwan. Si Dino Swanke, evening Sumbray, dira sa Mandalagan sa tubang sang isa man ka broadcasting network. Ang sidewalk ginatungtungan sang taxi. Ginhimo nila pradahan sang taxi para biyahe silay. Kag sa Lakson ginhimo man parkingan sa mga private nga salakyan. Sang una daw stricto man ang Lakson, hindi pwede magparking, subong pwede na. Gingastuhan ang gutter pila ka milyon para tungtungan lang sa mga matahom nga salakyan. Palagpat nga laye ang aton dis Bacolod. Ano pa? Inablang sila lang yan nakapulos.
Kung gustohon gid, ubos galing kay Waygid ko na. Wala unto, no? Jomar Balyo Alio. Good evening, Sumbray. May ideya ka sa vaccine, Johnson, kung may available pa para sa brother ko, tani nga apur. Daw wala pasubong sir mo, Jomar, na ubos na. Sige, i-update ka sir buwas sa aga sa gabi. Si Miche Chris Kiamko Sayo. Naga-monitor man sa Sagay City sa Cinema Tinion. Salamat. Gid. Thank you gid sa walang kupas ng mga listeners naton sa buong gabi. Nagadugang. Paki-share lang sa aton nga live. Oo, para mas lapdag pag ang aton sining information. Sige. Ma-relax o kadali mga ka-aksyon. 8:51.
Ayon sa inyo mga ka-aksyon, ang blue turn na Firing line. Padayon ka mga kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Before kita mag-wide up ka-aksyon, may gabi lang sa kay Madam Rose. Daligid lang check ko lang pangalan, din importante. Ano? Naga-monitor gid sa aton sa nga pagpangalagad si Madam Rose Valencia kag si Madam Novi Manda, no? Subaldo, salamat gid. Si Nicel Fabol Araman sa Ninas Roast Chicken Inasal, salamat gid. Din nga chicken inasal sa may kwan, sa may SM da. Aha, salamat gid, ano? Si Josemi Pedrosa Magmanwa, shout out lang prutas, Purok Prutas, Barangay Mandalagan, naga-monitor gid, God bless dira. Si Jaja Matiliano, patamyaw uli sa Bakunawa. Bakunawa to do? Bakunawa namon nga purok siya. Sumura man. Nga si Artemio Palomaria, God bless you more. Muna, si Michi Chris Kiam Kosayo, naga-monitor man sa Sagay. Sige, salamat gina. Mga Bakunawa na ginapanamyaw. Subong daw, grabe, subong mga listeners. Action Firing Line. Yung mga Bakunawas lang ang naga-monitor. Senior, pwede ko kadto sa bangko makwa ko kwarta, tiway gid. Kung nagapasobra ka sa syenta, kung sundon tagid ang ITF, ti bawal gid siya. Pero kung importante gid kitama ang gwa nyo, i-justify nyo lang da sa bangko. Action Firing Line. Oras ko kula, boss na gid, no? Boss Saga, sa action hotline, liwat kita magilibati kag sa action firing line. Bantayan ang mga panibago nga mga balita kag mga updates mga action. Action Firing Line. Ini section Brian Morden, nagapasalamat gid maghilibati kita liwat mga ka-aksyon sa masunod naton nga mga programa. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!